Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Las 5:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:08 ng Aksyon Radio Philippine Standard Time sa labat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Biyernes kitapit sa 15 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Subong hindi lamang COVID-19 ang kakinagual sa mga politiko. Ang dapat nato sa nga pagabantayan kag paghahandaan kundi pati na ang tiyempo nga nagapang lugayawon sa aton sa nga lugar. Nangin handa kita, nangin preparado kita. Bangod sa mga adlaw maka-aksyon Oktubre 15, 2021. Opisyal na naging deklarar sang pag-asa ang ginatawag nga La Nina, amaning kabaliskaran sang La El Nino. Ang La Nina makaksunti amaning masaming nga pagtupa sang hindi kinaandan nga ulan, permi nga pagulan. Ang rainy season lain mga tiyo nga deklarasyon ng ligad sa nga pag-asa. June 1 gito duduman ko. Gindeklara sa pag-asa ang rainy season. Tila man yang rainy season sang sa ginatawag nga La Nina. Hindi niya kinaandan nga pagtupa sang ulan ang La Nina. Mabulo-baskog niyang hangin amo na nag-upod sa iya. Ang El Nino naman tiya man ang grabe nga init. Laka lang ang ulan. Kag ang kadutaan nagabalagtik. Ang La Nina kag El Nino. Ang La Nina timbo silingon sa niya maka-aksyon little girl sa Spanish. Ang El Nino naman amaning bot silingon niya little boy. O kon Christ child sa Spanish. Pero tapos ng El Nino diri sa Pilipinas. Subong ang dapat nato sa nga pagatutukan. Amo naman ang La Nina. Isab to pagdaan ginapakot-pakot na ni sa pag-asa. Nga ang La Nina mag-aarangka ini sa katapusan ng kwarter song tuig 2021. Kaga posible magalawig-lawig ini hasta sa unang quarter sa 2022. Kaya ba hambal naton preparar kita? Anda-anda ang preparasyon ta mga ka-aksyon. Kung anong himuon, kag kung anong mga ideya na pwede naton ipanatapat kay bato. Parang let niya sige-sige ang pagatupa sa ulan. Kag magbinaha naman ang madabok nga lugar sa ato sa ginahamtangan sa mga flood-prone areas nga lugar, sa mga nanubuan blang dalanda, sa kilid sa baybayon, sa kasubaan o kon kabukiran man, sa mong palangadaan puno paminsar na kabuda, kagaw si saan nyo, kung bala mayara ka mo sang pwedeng matiniran, kung malang-alang ka mo sa inyo sa puluyan. Antawan nyo kung delikadong inyo sa ginamtangan. Dapat mayara ka mo lugar nga pwede nga sailuhan. O kung dapat may tawo, pati gani politiko nga pwede nyo mapangayuan sa muli kung ayuda. Ang pag-asa sa masami maka-aksyon kung may El Nino gani, kag La Nina ginapaabot, ilan na mga ka-aksyon gina-switch ang ginatawag nga alert system. Ang ginatawag nga La Nina alert kag ang La Nina Watch. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawante, sige na ang mga balita sa bahin sa nga balita lokal kay man talalupang doon ang mga hitabo subong ang sa lokal.
aksyon daray nga balita, lonsay patay. Una sa balita, una sa aksyon. Una kita, lalaki na sa puwan patay nga nagalutaw sa suba sa barangay Alihis, Bacolod sa mga hapon. Ginapatihan nga naanod lamang inis ang tubig. Nagabayo sa nga duwag nga orange kaga naka-short sa nga kaki ang kolor. Medyo mabalubudlay ang pagkakuha sa lawas sa ning biktima. Bangod kinahalon pa nga magtabok sa tubig. Ato pa sa ulunhan. Ang tralo pang doon rin magka-aksyon bagod inisal information nga nabato na tondi nano ini may igo sang bala sa yasaling lawas nano ni tiro naman kung mag-amo sa ni magka-aksyon baw daw gwa sa ni non-stop na ni kag daw nag-uso gid yang pagpatay ini kung diri sa Bacolod gen patay base ko sa iban nga lugar balagi na anod lang da. Dari sa Bacolod makakson ti may sinuman nga hepe di sa PNP. Ang ibutang ang pinatyanay ara gyapon tingin na siling permis sa mga otoridad. Kag sa pila ka mga opisyal natos gobyerno nga isolated cases lamang ni normal lamang kuno nga katabo ni basta ang lugar isa ka highly urbanized city pareho sa Bacolod. Pero ti dumdumon yung damo sang grupo na pati pila ka mga negosyante gani mga kaaksyon nagapating tuman na nga makaalarma ang sunod-sunod nga krimen nga pagpatay diri sa Bacolod. Ang mga otoridad mga kaaksyon nga mayara sa obligasyon kuntani sa paghatag sang pagkatamod sa nga mga hitabo. Ita man na batsaga man na sa mga Bacolod nun ho. Sa ulihi ang ginakabalak-an naton, di ba, si mangin matuod lang ginambal sa iban. Nga ba si Bacolod, bansagan nga murder capital, ba maluoy ka. Hindi gid pagtuguti. Bangod sa ulihi, ang maapektuhan din mga kaaksyon, way saliwan kundi kita nga Bacolod nun. Una sa balita, una sa aksyon. May latest nga follow-up ang patrol with action Alvin Guava, sining nasapuan nga patay sa suba. Dara sa may barangay Alihis. Aksyon Alvin, kamusta na subong? Aksyon Marlon, ang patrol nag-sailo kami diriya sa diindri mismo na pahamtang ining bangkay sa isa ka lalaki nga nasa puan diri sa may sapa sa Puente Bella, barangay Alihis. Aksyon Marlon this time. Kay Como ang lugar diri aksyon Marlon daw it seems nga area sang barangay o kunsang area sang police station number 6 subong siniya nag-upod na sa pag-retrieval operation sa sining bangkay sang isa ka lalaki ang police station number 6 upod ang iya sang DRRM sa syudad sang Bacolod subong ongoing pa ang retrieval operation no. Kay wala lang madugay gid dulong na ang body bag matabok ng hindi kita makapenetrate sa gihapon dito sa lugar mismo dito na pahamtang Action Marlon kay matabok kapag sa isa pagid ka sa Action Mar. That is why although gamay gid lamang pero may ginusar na diri nga mga nylon rope para nga ginausar karon sang mga DRRM. Makit-an mo kag mabatian mo sa ato sining Action Marlon ang perti kapaskog sang sang tubig bala sang ang flow sang baha Action Marlon. Actually duha ang kuwansubong gina-responderan sang DRRM Action Mar sa siningatinion kay magluwas nga giresponderan diri ang retrieval sang bangkay sang isa ka lalaki. Ari man diri Action Marlon ang DRRM para responderan man atong ginaligar tatlo ka mga bata nga ginanod. Ari diri subong si Sir Peter Sanchez ang supervisor sang DRRM. Sir, to confirm regarding sa tatlo ka mga bata allegedly nga ginanod sa baha. Okay, bali call ko sa operator for today. May mga alleged na may tatlo ka nakabata pero wala pa may na-receive ang akong nga operator nga tatlo na kabata pero may na-receive sa call nga drowning diri sa santuario sang Alihis. So respondihan din namon. So ari subong gina-retrieve pa ang biktima. Aning bangkay mismo. Yes sir. Isa mo ring bangkay sang isa ka lalaki nga gina-retrieve pa sa karon. Yes sir. Oo.
Ining lalaki, sir, initial, ang gaginaboy mismo sa radio. Initially, sir, lalaki, mga more or less pila edad. Estimated na sa 50 plus and above. Oo, kalbo nisa. Tapos, amula na ang initial report na ginatag sa akong subong sang person na lang dalon. Pero so far, wala pagidya, sir, siling biya nga kung ano, may foul play o kung ano, kung may pila sa ulo. Wala pa. Sa initial, sir, may mga initial information na kamo nga ang ining lalaki more or less pila na kadlaw nga na lulot, nga lumos. Wala pa, so far, sir, wala pa din. Pero kay ko mo, bloated na siya, sir. Yes, sir. Possible may 2 days or 1 day na nisa nalumos. As initial, wala man kapag sa may nabaton nga may na famous previous nga report kung ano o kung may manadula. Wala, sir, wala. So, buong hapon, na-receive kami may na-anod ka nung rakop sa may kawayan sang caller naman na from Santuario na di alis. Oo. Pero as to sa report, allegedly tatlo ka mga bata, sir. Negative to o kun? Yes, sir. Wala gid. Din pa-confirm ko subong sa operator. Except sa Santuario, wala din kami na-receive na tatlo ka bata nga na alleged na nalumos naman. Magluwas lang ini nga arider nga sa may Santuario nga incident nga retrieval operation. Yes, sir. Except belief. Aksyon na si Sir Peter Sanchez, amuli ang supervisor sa DRRM, no? Son Ben? Yes, sir. Anong kabudlayan sa subong haw? Pila ka suba bang tabok nila before nga makuha tong lawas ang victim? Isa lang kasuba, pero hindi na siya siling diya nga mabaskog ang flow sang current, galing iti medyo dalom-dalom gawa. Ang pinaka-main nga suba, aksyon na Marlon, amuni ang perti kabaskog sang flow sang current, sang tubig mismo, aksyon na Mar. That is why nga karon ato pa sa lugar ginpakamaayo na lang naton nga nakita nag-upo dito sa Piak Action na Mar kay medyo dalom-dalom gawa, although nag-usar na sila o kung gin-usar na yung Action na Marlon ang nylon rope balang normally ginausar for rescue and retrieval operation Action na Marlon. Ang suba nga sa din na sa puwantong lawas ya inigiban tanto tuya ka baskog sa nga kurente sa nga tubig bali ang lawas ara na napatakas nila. Napatakas na nila Action Mar. Kay ang ining lawas, ining patay nga lawas ang isa ka unidentified nga lalaki allegedly mga between 50 to 60 abi ang edad sini ginpatakas na nila Action Mar pero gikan ini sa mabaskog nga flow sang current diri sa suba along Puente Villa Action Marlon. So far, amo ni ang sitwasyon na diri base makakuha pa kita sa pinaka-latest update as to sa investigation naman sa mga kapulisan led by Police Major Leo Estupa nga nag-responder na diri Action Mar kay si Major Estupa muli ang hepe sa police station number 6 kay ang lugar diin ginpatakas ang bangkay Action na Marlon hindi na ini area sang actually Alihis o ari na ni o sa station na 7 rather station 6 na ni kay ang pinakalikod diri Action na Marlon ang sa may takuling na ning area mo that is why But sa lang sa Alvin, ang area da, sang sirang suba na, ang Alihis, sa Botantabi, ang highway sang Alihis, no? Highway sang Alihis, sa east to west, ang direksyon sira. Sa likod na siya sang Memorial Park? Yes, sir. Actually, diri kami mismo nag-agi sa likod sang Memorial Park. Oo, amo ng Puente Villa? Amo ning Puente Villa kami. Amo ng suba da. Amo ning suba di, that is why nga din medyo layo na ugaling kay perti kasi Action Marlon ang gagami pa imo kag ang ibanta nga perti ka dako kag lagbaan gid and that is why nga takas naman kita amat Action na Marlon, no? May ngalan Action Vin ang suba na mo? May balik daw pati ko may ngalan ng suba na mo? Isa sang pinakalaba na gawang suba ay. Yes, sakto na Action na Marlon. May lusot na sa dito sa muwer sa Singkang. Yes, amo ning malusot sa Singkang. Ang ibini nga suba, ang initial info naton nga base bala halin man sa area sang Murcia bala Action Marlon. Amon dadang suba Action Alvin sa Singkang dira sa highway sa Aranata sa Makilid sa Quezon City. Amo na sa lusot ya ay.
Yes, amo na. Oho. Action So na, Marlon. malapad-lapad gali ni sa? Malapad-lapad ni. That is why nagkamat-amat kita sa Action Marlon. Takas gidyang aton sining sapatos. Kay Kwan, danglog ka tama. Tapos hili portion, that is why amat-amat lang, no? Pero itry tani, kay Ari naman diri, si Police Major Leo Estupa, base may mga initial information na siya diri as to sa identities ang biktima. Kag Action Alvin ang inisalengfong na sulod diri sa aton do may pilas kono na. Yes, itamang ko tani. Sir, lagkasugong sa Action Radio, initial investigation in relation diri sa bangkay nga nasa Kwanza. Yes, Action Alvin, mayong hapon timo ko pala ni sa Action Radio. So far na kandak naman ang aton nga PRMO sang retrieval operation ginakuha naman di nakatigayon kita makapangita sang dalan ni ora agyan naton kay wala gid masyadong alagyan kag isa pa sulod ang tubig mabastog sang current. So far siguro ari na nakuha na ang allegedly biktima sang pagtalunod kag gina patanawagan naton to ang iyang possible na himata kay na may kadto naman nga claim nga iyang himata pero wala pa naton wala pa ni confirmation sa subong kag para naton ma-retrieve na lang kag pa ano naton ang atong investigasyon. Yes. Base sa investigation, kag-investigator on the ground, sir, more or less pilang edad sang sining biktima, sir? Wala kung sang expect nga or estimated nga edad niya. Mayari ni sang katolik lang yang asawa. Possible nga base mo ni siyang ginapangita niya. Kaya kinalaga panglakbod kita diri sa may Santuario, diri sa area sa Police Station 7, diri sa Barangay Elias. Nakikita nila na naglabay ni nayon sa ila area dahil sa may suba ni nayon kaya mo itong kasundan ni Action Alvin nagtatigayon din na makuha sa mga manubalas dahil sa area sa likod isang subdivision man nasakop ng Barangay Takulong. Yes. So sa karon, sir, way pa gidman mahibaluan or kung ano gidman ipaidadom niya ni sa examination? Yes, as a scoping, ipadailalong is sa autopsy, mag-request kita or may mag-claim ng family, amo na nga pakadakan natin sa examination. Kagang identification, pagintang iyang nga identity ni isang victim. Yes, sir. Action na Marlon, si police. Ven, atong yes, again mention ng babae or asawa sang subong mga hapon to nagkadto sila. Balikan ta sa Action na Alvin Grava kay ang ato sa ring hulaton diri mag-action ang pagkilala sa siring bangkay, no? Kay suno sa pulis may isa ka babaye kay napakilala nga asawa nga kuno miyembro sang pamilya na lang napangitan. Action Alvin, ang babaye bala naging mention ni Chief kay inda ni nagkadto sila. Yes. Sir, atong babae nga gin-mentioner mo kagina, amo ni ang nagkadto sa inyo man kagina. Munti kina nagkaturo kina sa may Sensibilyato na yun, may Barangay Elias. Kaya ginapakonfirm pa natin siya ni, kaya hindi pa kita makasigurado kung ano gini ang sige na pa-check natin ng identity. Man po galing lang mga wala sila nakadlaw man nga wala sila kaupod man. Ang siguro nga nabalitaan yung kanto niya for confirmation pa man national bin ang identity. For confirmation pa lang, pero hindi pa sure. Hindi pa sure Action Alvin. For confirmation pa lang. Hindi pa sure Action na Marlon, gina-confirm lang. Actually, naka-istorya taning babae man kagina, ang ginamensionar ni Major Leo Estupa. Pero more or less mga 11 days na missing, no? And taga Central Negros ni siya. Amuni ang ginamensionar man to sa babae, but definitely magadepende ni karon specialist investigation karon sa mga kapulisan sa Idalom sa police station number 6 the moment nga ang ini nga biktima masaka na diri kay nagsaka kita Shimar medyo taas nga portion kay ari diri pa diri ang ari man diri si Police Major Leo Estupa, although ang iya investigador nga ato pa dito Shimar kay ginbutang na sa initial ang bangkay sang sining biktima ginbutang na sa body bag kag ginaamat-amat na patakas aksyon na Marlon. Anong panagwira na son Ven, istorya mo babae? Anong panagwiro niya? Ano banay ako na nadula?
Yes, sir. Bana niya, action na Marlon. Taga initial, pwede na ihambal. Pero hindi pa, ang ginpabangkot ang Pero- hindi babae kung taga-diin. Oo. Pero ginambal niya kung taga-diin siya. Pero pag suno sa imo, panagwiro niya 11 days na nga missing ang Oo. bana niya. Na, Yes, sir. naparecord ba nila sa police? Amo nang i-check naton sa Oo. action na Marlon kung ang hindi kay amo man ang hambal tagina sa nga babae, although hindi pa gid man sa linya kay mga 11 days na kay actually October 4 pa to nadula sa somewhere sa Central Negros nga ba kay gapangita man si action Marlon no nga posible basin amo ni pero hindi niya pa man ma-confirm action Marlon bisan ang mga sa mga kapulisan hindi niya pa ma-confirm unless nga makita niya ni personal action na Marlon. Mga pila ko nung edad sa bana, Yaven? Mention niya? Oo, ang iya ba na more or less sobra man 50 action mark. Ati, mga amo man ang hambal sa pulis, oh? Balanta na akson na Vin, dugay ko makatakas ng bangkay? Roger on that action na Mar, no? Kaya nagsaka pagid kita. Balik naman kita diriya sa madam. Sige. Masiot yan. Oo. Okay, akson na Vin. Signalan di kung ara na, makita man na mismong bangkay, kon basi ang asawa ang nagpilala asawa nga babae ito din sa gahulat man sa subong Sa piyak naman sa action sa na piyaksa. Marlon. Okay, sige. Oo, ito siya sa may Pentevilla, while kami diriya nag-upod mismo sa likod mismo sa santuario for retrieval operation action mark. Sige, akson Alvin, sigdalan dia. Roger on that action mark, rekta diri sa likod mismo sa sanctuario with action na Ninyo Bugina, ang ka-action nyo, action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, nagahulat-hulat si aksyon na Alvin Guava dara mga ka-aksyon sa may nataas-taas nga portion sa nga suba dara sa area sang Puente Villa Subdivision Barangay Takuling, Bacolod City. Kay ginatinguan nga mapasaka ni ang bangkay sa isa ka lalaki, more or less mga 50 years old above. Kag hulaton tagid kung nakita mismo personal sadtong babaye nga nagdangop sa pulis nga nagreklamo nga nadula ang banaya sa sulod sang pila nagkaadlaw. Mabaluan ta na karon kun amo ning ginapangita nila. Alas 5:30, Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka sa ato sa nga pagpanubalik mga ka-aksyon. Maging kaupod sa Action Radio Bacolod pagi sa DZRH Metro Manila. Ang House Deputy Speaker, kagkaroon Antique Long District Congresswoman, Anay Senador Loren Ligarda. Alas 5:30, standby. Sa gabritor sa ato sa nga live stream, Bia Jonathan, mayong hapon Ludi, action na Marlon, patamyo lang, Kumari Star Mayo, kagamam Jinky Dialag doon, salamat. Si Ana Sinoro, arat na gabritor, si Grace Abueza, Alexa Fuentes, listening and watching, Grace Abueza, okay, Elizabeth Balakagamala, thank you, Ana Sinoro, salamat kay si Chowel Le Gonzales, watching, good afternoon sir, Porok 4, Magsungay, Bacolod City. Mayong hapon sa mga reporters, habal ni Ana Sinoro, Christine Minyas Villalobos, Barangay Pandarong DSB, Inday Blaza, good afternoon. Okay, Ana Sinoro, Hambalya, Gov Bong, Vice Gov Ferrer, Congre. BT Santiago, good afternoon, Akson Sigilang, monitor sa Pasig. Thea Kimeriman, good afternoon, Akson Marlon. Sa Barangay Langran, Hala, Carlota City, sa Pilar Compound, sa Apoko, kay Ino, kag pag-pray og. Hambal ni Ana Sinoro. Thank you. GRA Espanyola, Labrador. Good day, Max Marlon. God bless. Manjo Biarni, hobayang hapon. Melody Calvas, good afternoon. Okay. Roland Guarino, good afternoon. Noe Erwin de Catoria Gonzales, good afternoon. Jolian Montesino Locio, watching from Maglinaw, Basay, Negros Oriental, Basay. Okay, salamat kida. Sa pagbalik ta, basi makabalik man na ito sa Riga Patrol with Action Alvin Guava. Alas 5:32.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento,
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok. Mangin kaupo nato sa mga matarion, former senator kag House Deputy Speaker kag Lone District Congresswoman sa Antique, no, si Congresswoman Loren Ligarda. Pagi sa ato sa ring mother station, DZRH, Metro Manila. Kasama natin si Senator Loren Legarda. Dating Senator Loren Legarda, ngayon po ay Deputy Speaker ng House of Representatives. Senator Loren, good morning. Sen? Hello, good morning. Oo, mayad-ayad nga aga sa mga kababayan natin dyan sa Negros. Yes, mayad nga aga, kaninyo nga tanan. Ayan. Sen, ganito. Ngayong araw, start na ng roll-out ng vaccination para sa mga minors. Sa inyo ba, dyan sa distrito mo, marami na rin ang nagparehistro? Wala pa po. Wala pa? Hindi pa mo masyadong... Kasi nga sa amin, nung simula, pati ang senior citizens ay parang ayaw. Kami ay napaka-konserbatibo at mapamahiin. We had to make a campaign, a drive, para kumbinsihin ng mga elders. Ngayon ang mga kabataan, kailangan rin kaming mag-kumbinsi. Pero mas madali na ngayon dahil yung mga nakakatanda ay nabakunahan na. Okay. Pangalawa, kailangan pa kami mag-coordinate sa availability ng vaccines. Kasi dati nung nauubusan at successful yung aming kampanya para kumbinsihin ng mga nakakatanda, ng mga conservative or mga traditional na tinatawag, ay nauubusan ng bakuna. So tatawag pa ako bilang representante sa Region 6 Director. Region 6 Director, sabi tumawag daw sa Central, tatawag pa ako sa IATF, tatawag pa ako sa DOH, USEC or ASEC in charge. So I was hoping at tinungkahi ko nun na hindi na dapat ang lawmaker tumatawag para sa refill dapat automatic ng ating bakuna. Dapat sana nga may online portal, binungkahi ko to mga 6 months ago, na alam ng bawat lugar ang parating na bakuna from abroad, alam nila ang distribution, rollout sa probinsya at mga distrito, at alam nila pag mauubos, i-refill so to speak, na hindi na kailangan kami ang magsabi. Pero hindi pa ginagawa. That would have been more efficient. Pero itong rollout sa mga bata, alamin muna natin kung sapat pa ang pambansang bakuna. Kasi meron pa nga hindi pa napabakunahan dahil ilan ba tayo ang total ngayon? It's a little more over 20 lang ang dobleng bakuna, hindi ba? Hindi, nakaabot na ba tayo ng 30? Wala pa eh. Wala pa nga eh. Kaya nga, over 20 pa lang yung fully vax. Tapos, inaantay pa rin natin yung approval sa Pilipinas dahil sa Amerika, ang FDA nag-approve na nung pangatlo, yung booster, hindi ba? So, wala pa rin yun. Pero itong sa kabataan, iintayin muna natin ano ba ang naka-allocate sa mga probinsya, lalo na sa akin, ng 12 to 17. Yan. Pero yung booster, yung booster dapat paglaanan din muna? Sa tingin ko, pero hindi pwedeng paglaanan kundi na-approve. Diba? Sabagay, o nga pala, no ha? Sa Amerika, na-approve na eh. So, kung pinag-aralan ng mga eksperto at scientifico sa Amerika, siguro naman magagaling sila. Diba? Sa tingin ko, kailangan paglaan na yung una, yung dalawang bakuna na over 20 lang, kailangan natin ng 70 para maging herd immunity. Pangalawa, ay alamin natin, ilan pa ba talaga ang parating? October na eh. Ang pagkaalala ko sa usapan namin na few months ago ni General Galvez ay meron tayong 125 million vaccines. I'm not sure kung vaccines ba yun or doses or pang tao. Yun ang sabi niya, sobra-sobra sa populasyon. Yung kausap ko siya 6 months ago. Yung target herd, yung target immunity, target population para sa herd immunity. Yun ang sinabi niya na meron tayo na parating. Kaya nga sabi ko, are you sure?
matagal na yun, siguro mga July, nung huli ko siyang kinulit. Ayoko naman nangungulit, marami rin problema yung mga yon. So tatawag ako siya today, sabi ko, ano nangyayari na sa 125 million na bakuna natin, nasaan? Kaya nga, siguro babagsak ngayon. Sabi niya, second semester ng taon. That means August hanggang Disyembre. So last quarter na ngayon, alangan naman Enero pa. So importante yun. Tapos yun, ilaan natin yun sa balanse ng ating populasyon at kasama na ang kabataan ngayon na pinayagan na ang below 18. Okay. Another point, Sen, ang sabi ho ng eto ho naman mga economic analyst natin, masyado tayong mabagal din sa economic response. Ano pwedeng gawin para mapabilis din ang pag-bounce back ng ekonomiya? Should there be enough vaccinated individuals sa Pilipinas kung ma-achieve na natin yung herd immunity? Alam mo, ang akin, kung ako yan na naman ako, baka ma-misconstrue ako kung ako ang Pangulo or kung ako ang magiging Pangulo na hindi naman ako Pangulo at hindi naman ako magiging Pangulo, ito ang gagawin ko at itong taha kong landa. Angelo, hindi sapat ang healthcare response lamang sa pandemic. Correct. Kailangan two tracks. Ang healthcare response, kaagapay, kasama ang economic response, economic recovery. Tanong mo sa akin, madaling sabihin, paano gawin? Kaya ko. Kasi batas ko yung micro, small, and medium enterprises law. Okay. Yan ang aking expertise, if I may say so. Kasi ang ating populasyon, sabi mo ng 4 na milyon, ang mga na-displaced o nawalan ng trabaho. Yan ay i-focus natin sa iba't ibang programa ng iba't ibang departamento na merong para sa emergency employment at sa job creation. Ano ito? Dole tupad for emergency employment for 10 to 30 days. Yan yung cash for work. Meron tayo niyan sa mga walang skills, yung magwawalis, maglilinis, ang daming dapat linisin sa ating kapaligiran. Pangalawa, dole pangkabuhayan sa mga may konting alam sa negosyo, yan ay napondohan. Pangatlo, sa 4P families, na ang 4P families ay higit na 4 na milyong pamilya sa Pilipinas or 20 million Filipinos or 1/5 of our population. Ako'y maglalaan ng Sustainable Livelihood Program para sa kanilang mga community store, gulayan, itlugan, kung ano pang kaya nilang gusto nilang gawin. Okay. Pang-apat, yung sa mga miyembro ng kooperatiba, asosyasyon at mga movement ay yung BPI Shared Services Facilities para sa mga kailangan ng equipment at tools sa kanilang maliliit na negosyo para umusad ang buhay. Sen, napapanako ako kasi wala daw pondo ito sa 2022. Ito. Kaya nga, let me finish. So I mentioned Dole Tupad, Dole Pangkabuhayan, DSWD for the members of 4Ps, at DOST, Shared Services Facilities, at panglima sa Community Empowerment for Science and Technology, set ng DOST, at pang-anim, ang TESDA training na merong mga toolkit. Yan ay 6 na mga programa ng different government agencies, Angelo, na napupuntuhan o na-create ayon sa aking batas sa Senado noong 2007, yung Micro, Small, and Medium Enterprises Law na pinondohan ko mula 2015 hanggang 2019 at meron akong pag-amyenda sa ating budget para sa GAA 2022 para lakihan ng husto ang 6 na programang ito para sa kabubuhay ng ating ekonomiya. Ipagawin ko ng pampito yung ating Small Business Corporation na ayon sa yan ang na-create dahil sa ating mga programa for MSMEs. Ang lakihan ang pagpondo nito sa no capital, no interest, no NO, yung hindi lang loan. Walang interest, walang kapital. Para sa ating mga aking small or medium, small and micro enterprises para sila'y makaahon. Gagawin kong 8, yung Agricultural Credit and Policy Council na ginagawa ko sa Antique, ACPC, sa ilalim ng DA, ay magpa-utang din ng
walang collateral at walang interest sa ating mga pamilya ng mga mangingisda at magsasaka. Yan ang aking 8 alituntunin para sa pag-ahon mula sa pandemya ng bawat pamilyang Pilipino. At maliban dyan, siyempre, lalagyan ko ng pondo ang ating healthcare sector, lalo na ang bakuna na booster, bakuna para ma-adapnan ang herd immunity, at bakuna para sa below 18 years old. Sasabihin nyo, saan nyo kukunin ng pondo? 5 taon ko pong ginawa yan, ay kayang-kaya ko pong hanapan ng pondo yan dahil meron tayong mga non-performing or underperforming na ahensya ng gobyerno na paaring ilipat po sa pangangailangan. Ang pag-ahon sa pandemya ay kailangan pangkalusugan at pangkabuhayan. Okay. Well said, Senator. Maraming salamat. Magandang umaga po. Thank you for your time. Sa aking passion dahil alam ko po ang gagawin at sana'y magawa ko talaga. At yan ay ginagawa ko maski ako'y representante ng isang probinsya, ang Antique. Yan po ay bumungkahi ko as if I were the one handling things. Anyway, may clout ka naman sa national government, Sen, kayo naman. Sayang kasi maganda po. I hope you agree, maganda po ang pag-ahon, pag-MSME ang ating tulungan. Sen, maraming salamat ha. Magandang umaga po. Salamat. Thank you. Si Senator Lawrence. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ining umahin dalawang sa atos babalik pa kita, standby. Minsan, iniisip ko kung ready ka na ba sa mundo. Balikantang mga mensahe nyo sa live stream. Dari kita sa agin kontak kayo. Okay. Florencia Villacampa, Gabonitor sa La Union, Anthony Barba, good PM, Imos Cavite, Melvin Peñafiel, good PM, Calvo Dular Esparas, Monitor lang ko, halong kamudara kay Permega Ulan, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Evelyn Pomoseno, thank you. Diding Aluhamiento, mayong hapon, Shane Anthony, good PM, Ariko sa New Jersey, pa-shout out, family Lipanya sa Sarabia. Thank you, Gid. Melvin Peñafiel, Senator Loren, ang tagal mo ng senador, ibinigay mo na sa iba, walang nangyari sa bansa natin, nalugmok ka lang ang bansa sa kahirapan. Labayan Eduardo Jr., good evening, mayong hapon. Okay, Liza Montecastro Narciso, approve. Thank you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon
sang biton, mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsay anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa Aksyon Firing Line, Las 7, Tubdo Balas 9 with Aksyon Brian Morden. Liwan kita magahibati ay karon sa Aksyon Night Patrol, Las 9:30, Tubdo Balas 11 sang gabi. 71 dias na lang Pasko na, 78 kadlaw, tuig 2022 na. Ako naman, Aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon